Mayong gabi mga utod. Alright, may duha ka klase sang relationship. Isang tawag naton nga horizontal relationship, aton relasyon sa pareho tanga tao. Ang aton tunan karon nga gabi, vertical relationship. Relationship na dito sa ibabaw, no? Ang Diyos ang nagtudlo gid sa ginsuguran kung paano kita makakomunikar sa iya para matuman ang vertical relationship. Ang record sa Old Testament time, ang mga katawan sang Diyos sang una sa panahon sa Old Testament, no? Inyo makita dira, no? In the Old Testament time, ang mga katawan sang Diyos gintudloan nga ang ila kaluwasan pinaagi gid lang kay Hesukristo. Ha, ang iban sang una ko no nang dito sa daan nga katipan no sa amay karon sa anak na no. Sa daan nga katipan pagintudloan sila nga daan nga ang aton kaluwasan pinaagi gid lang kang kay Kristo kag ang iya dugo pinaagi sa iya dugo ara ang kapatawaran sang aton mga sala, no? Ina gin pakita sa ila sa sanctuary service. Tanawan ninyo na, amo ina ang balik ta. Ang sanctuary, ang forma ha, kita ninyo, amo ina ginatawag nga ang iyang court dere, no? Nalibutan sang daw fins, ato ang sanctuary sirado ina, no? Way bintana, wala sing pwertahan nga abre. Pero aton, o si saon karon ang servisyo dira nga nagatudlo ng aton kaluwasan, pinaagi gid lang sa kay Kristo. Ang aton relasyon o kon ang kaluwasan pinaagi kay Kristo, ginpahayag dira sa sanctuary service, no? Kag ara dira ang tanan nga buluhaton. Amo ina ang sanctuary ha, nakita ninyo nga sa sulod to serado ini amo ini ang altar sa burn offering. The clicker does not function very well now. All right, ina altar this face ang dere sa pihak ang candlestick siguro aton padayonon ang picture amo ina no. Okay, ipadayon tapagid no. Okay, makita ninyo altar sa burn offering ina dira. I'm sorry, my battery has gone, no? Alright, this is ang lover sa hindi pa magsulod sa sanktuaryo, dira manghugas ang, manghunaw ang saserdote sang iya kamot, gasimbolo sa pagpanghugas sang iya sala. Pagsulod nimo sa labing, sa balaan nga doog, duha man na kaseksyon. Balaan nga doog, labing balaan nga doog. Ang serbisyo adlaw-adlaw, ari dere sa balaan nga doog. Pagsulod mo sa tuo, may lamisa sang tinapay nga walay tapay. Ang tinapay nga walay tapay, gasimbolo sang lawas ni Kristo nga wala madagtay sang sala. Ini dere sa wala, ang pagkatuko si Rosalim, dito ko ka, discovery ila panawag na dito menorah, no? Ang candlestick, no? Pito na kabilog, no? Amo lang gid na ang kapawa sa sulod. Ang pito gasimbolo sang pagkahimpit, gasimbolo sang himpit nga kapawa sang maayong balita dira kay Kristo. Kag this face inang isa, amo ina ang altar sang insenso, no? Kag dayon may kumbong nga nagaulot, no? Adlaw-adlaw dira ginahimo ang serbisyo pero dito sa labing balaan nga ulot isa lang sa isa ka tuig. Tan-aw naton nga ang serbisyo nga ang nga dako kaayo ang iya epekto sina no. Ang ginahimo no adlaw-adlaw nagahalad sang karnero, patyon ang karnero, gulgulon ang liog, saluron ang dugo kag nyandal unsa sa serdote iwisik dira sa kumbong nga nagaulot sang balaan kag labing balaan nga dog nga ang amo ina
kun inyo basahon inang kwan, inang Hebreo, Hebreo no, kapitulo 9, versikulo 22, kay sila niya daya, dira, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Sa wala pag-ula sing dugo, wala kapatawaran sang sala. Gani, imahalag gid sila sang karnero, patyon ulaan gid siyang dugo. Kay siling sa Leviticus kapitulo 17, versikulo 11, sila niya, the life of the flesh is in the blood. Ang kabuhi sang unod, yara sa dugo. Gani, ulaan gid siyang dugo, no? Ang pag-ula sang dugo, gasimbolo nga bilihan sang kabuhi ang aton sala, no? All right. Amuna nga halad gid sila karnero, ulaan gid dugo, no? Para nga mapatawad ang ila sala. Kay siling na ari naman ang daw medyo contradiction kadto kita sa sunod, no? Sa kapitulo 10 versikulo 4 ato 9:22, wala pag-ula sing dugo, wala kapatawaran sala. Pero sa 10:4, ang dugo sang sapat, hindi makakuha sang aton sala. The blood of the bullock, sang baka, o kung sang kanding, mga karnero, hindi makakuha sang sala. Why na? Wala na efekto. Nag-contradiction. Sa wala pag-ula sang dugo, hindi mapatawad ila sala. Amo na nga patay, halad gin sila karnero, o kung kanding, o kung baka. Ang mga imol, bisan sa lampati na lang, basta ulaan gid dugo, kay kung hindi, pag ulaan dugo, hindi patawad ang ila sala. Pero siling sa masunod lang kapitulo, hindi itong dugo sa mga sapat, makakuha sang sala. Hindi. No? Nga ah. Nga amo ina. No? Aton matalupang dan, nga atong karnero, simbolo lang. Ang ilang ginahalad nga sapat, simbolo lang. Ang dugo nga ilang ginula, simbolo lang sang dugo ni Kristo. Siling niya dira, those were only symbol of true sacrificial offering for our sins. Simbolo lang sang matuod gid nga halad para sa aton sala, no? Siguro basahon ko sa inyo ang ginhambal ni San Pablo. Makita sa Kolosas kapitulo 2 versikulo 17. Ari ang matanghambal ni San Pablo de Resiliere, which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. Ano lang gali ito? Landong lang, simbolo lang, sang kamatay ni Kristo. Ang karnero nga ginpatay, simbolo kay Kristo nga pagapatyon. Ang dugo nga ginula, simbolo sang dugo ni Kristo. Sila tungod sa ila pagtuo na si Kristo magakari kag makapakamatay sa Cross Calvario, magaula sa dugo, batunon kag patawaron ang ila sala tungod sa ila pagtuo. Hindi pagtuo sa karnero, hindi pagtuo sa baka, hindi pagtuo sa kanding, kundi tungod sa ila pagtuo kay Kristo nga ginasimbulan sa ila ginhalad nga karnero o kon baka o kon kanding. Alright, no? Sunod, amon ang inasimbuluhan sa ilahalan. Nagatudlo sa ila na si Kristo mag-abot, magapakamatay sa Cross Calvario. Alright, aripagid. Ang mga matutunggid nga mga katawan sa Diyos at tunguna, nakahangop sina. Isa kaadlaw, si Juan Bautista, John the Baptist, nagapangtugmaw dito sa suba sang Jordan. Nagpalapit si Ginoong Hesus, dumduman nyo na, si Ginoong Hesus nagpatugmaw siya sang malantawan ni John the Baptist nga nagapalapit si Kristo kag nakakilala gid siya kay Kristo. Anong siling niya? Basahan nyo na ang Juan 1:29, siling ni San Juan. Behold, the Lamb of God which taketh away the sins of the world. Tanawan ninyo ang kordero sang Diyos nga nagakuha sang sala sa kalibutan. Sa isa kapulong boots pa hangup ni San Juan amo, inang inyo aladalad nga karnero nga ginapatay ninyo, nga kanding na nga ginahala, ginaulan dugo, amo ina siya ang nasimbuluan. Basahan nyo ang Juan 1:29. Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. No? All right.
kanto kita sa daily service. Adlaw-adlaw nila nga halad sa sanctuaryo, no? Reviewon ta dyo tayo. Ara, mabasa ninyo sa Exodus 29:38-39, kag 42, no? Ako na lang oralon ang ginahimo nila. Kada adlaw, duha ang ginahalad sa sanctuaryo. Ha? Sa aga, ginatawag morning sacrifice. Paghalad sina, dira, pag-abot na sina ng mga kwan, nga takna, ang tanan ng mga matuto, mga Israeli noon, muntat sa ilaubra. Bisan din sila, o kung ano man, nga ginahimo, muntat, matubang dito sa templo. Kag magpamalandong, karon ginahalad ang karnero, ginaulaan sang dugo, nga nagasimbolo sang kamatayon sang Mesiyas nga magkari para sa atong kaluwasan. Pagkahapon naman, evening sacrifice, patyo naman ang isa ka karnero. Ang mga saserdote ang nag-aman, hindi na ihalad sang tao nga personal ha, way na labot. Iya na iya sang saserdote, inang duha kahalad kada adlaw provided by the temple, no? Nga nagasimbolo nga ang aton kaluwasan hindi halin sa aton, provided by God, no? All right, no? Ihalad na lang pag ihalad pag abot sinang adlaw no, taknas paghalad ang mga matutom sa tungon ng Israeli noon, matubang dito sa templo kag magduko kag magpamalandong nga sa sina nga takna ginahalad ang karnero para sa kapatawran sa ila sala nga nagsimbolo kay Kristo nga ihalad magapakamatay sa cross. Dira baya kita magkuha sa nga aton morning worship ha, panimalayta kag evening worship. Pagsugod sa nga adlaw, tugyantang aton ko galingon sa Dios sa gabi, sa hindi pa ta matulog, no? Ito giyanta, nga aton ko galingon sa Dios. Alright, no? Ang daily service sa muna, no? Okay, kato kita sunod, no? Ang morning sacrifice, no? Nagasimbolo sa kay Kristo. At tong karnero, gina-provide sang templo. Kag this place, ang mga tao naman, sa ila personal nga halad. Ginbasa ko sa Bible commentary, normally mga 3 times a year lang ang tao magadala sang iya personal nga halad, ginatawag sin offering. Kung ginabatyag niya, nga kinahanglan gid siya, nga mag-recognize sa iya pagtuo kay Ginoong sa Mesiyas nga mag-abot, no? Mahalad siya personal. Kag siya gid ang magapatay sang karnero. Saluron sang saserdote ang dugo, kag isulod ina sa santuario dito, iwisik sa kumbong nga naga, siparar sang balaan, kag labing balaan nga duog. Ari ang matahong kaayo nga leksyon sa mga tao nga nakangop sang ila ginahimo. Paggulgul sang liog, sang kanding, usually kanding ang ginakuan, ginahalad sa sin offering. Kag sa pagkurug-kurug na nga nagagwa ang dugo, gakurug-kurug ang sapat, no? Nga naga, ginawa, gapangita sang iya kabuhi, no? Inang naghalad, nga nagakapot sang sapat, nga nagakurug, magaduko na siya kag magpamalandong. Someday, sa pilakadlaw, magakari ang Mesiyas, no? Tungod sa akon sala, magapakamatay ang amo nga anak sang Diyos. Kadako ba yung leksyon, no? All right. Karon kadtuon ta ang ritual nila ha, ara ang karnero nga ihalad, gulgulon ang liog, diswi sa loron ang dugo kag ipresentar dito sa Dios. Sa hindi pa magsulod sa santuario ang saserdote nga dala sang dugo, mang hugas siya sa kamot, mang bunaw dira sa laver sa ulot sang halaran kag diswi sang pasulod na sa santuario, ara inang lover o kon anong pagbihin ni siya, tabatiya, no? Pero kwadbaya na ng bruns, no? Ang tubig nagasimbolo sang dugo ni Kristo nga amo ang magahugas sang aton mga sala. Ang altar sa burnt offering, ang sapat, hiwa-hiwa o nakag-ihalad, sunugon, tawag-halad nga sinunog, nga simbolo sang pag-antos ni Kristo sa cross sa Kalbaryo. Padayon ta, no?
The priest will get the blood into the sanctuary, cut the body and offer as burnt offering, no? Okay? Ang saserdote maghahugas ang iya kamot sa batiyan na laver sa hindi pa siya magsulod sa sanctuaryo, no? All right, amoy na, no? Kita ninyo na nang dito ang halaran ato dito, I'm sorry, ato dito parte sa kwan sa piyak nga bahin dito patyon ang altar inang altar sa burn offering dira ihalad ang sapat nga sunogon amo inang laver ang batiya masulod na dito pagsulod sa too kita niyo table of showbread no gasimbolo sang lawas gihapon ni Kristo ining sa wala candlestick no nagasimbolo sang kapawa sang mayong balita nang nagagikan kay Kristo. Altar, kundi may kumbong nga nagaseparar, inang kumbong, lapit gida, no? Daw makuha na, masunggo na da sa kumbong, ang altar sang insenso, no? Dira, ang insenso na ginasunog kag mahumot nga nagatubok. Dira, sa likod sinang altar sa insenso, dira, iwisik ang dugo, no? Dugo nga nagasimbolo sang dugo ni Kristo nga bayad sang aton sala. Sa sulod ang mercy seat kabansang katipan nagasimbolo sang trono sang Dios. Sa sulod sang kabansang katipan ara ang napulo kasugo nga nagasimbolo amo ang foundation sang pagbulotan sang Dios, paggobyerno sang Dios, no? Inang iya sa ibabaw na tawag mercy seat bulawan ina gasimbolo no sang trono sang Dios kag ang labing bala labing mataas nga serdito serdito magasulod si dira isa lang sa isa ka tuig kag magapresentar sang halad sang para sa kapatawan sang sala sang mga tao pero adlaw-adlaw hindi makasulod ang bisan sino lang nga serdote makahimo sa adlaw-adlaw ang kada tuig ginatawag adlaw sang katumbasan o kung sa English atonement day ang magahimo ang labing mataas lang nga saserdote ining adlaw-adlaw nga saserdote dira niya lang isablig ang dugo sa likod sinang altar sang insenso upod sang pagtubok sang kwan sang insenso nga mahumot kaayo ang pagwisik dira sang dugo ara kita niyo na no amo nang plastada ang pagwisik dira sang dugo, no? Aray, aton basahon, the blood will be sprinkled at the veil that separates the holy and most holy place. The most holy place and the mercy seat represents the throne of God, nagarepresentar sang trono sang Dios, no? Ang buhat, no, the act of sprinkling that blood is a pleading for the remission of sin on the merits of the blood of Jesus Christ. Gani atong acto, pagwisik dira sang dugo, nagasimbolo sang pagpakiloy para sa kapatawaran sang aton sala, no? Before sa sulod nga amutong krono sang Dios, no? Alright? Nagasimbolo sang pagpakiloy sa kapatawaran sa aton sala sa merito sa dugo ni Kristo. Simbolo lang to ang dugo sang mga sapat. Kag sa pagwisik dira, ginaupdan sang tubok sang aso sa altar sa insenso nga mahumot kaayo atong insenso nagasimbolo sang ano sang pangamuyo no all right okay aton padayon no the incense kadto kita sa insenso humot na kaayo ang iya misklada ton antaha kon ano ina pero oh, si saon ta anay gintan ako ko sa dictionary gintan ako ko sa Bible commentary ang ginhambal na nood sa incense all right from the Bible dictionary no selnya the incense prescribed for use in the tabernacle consisted of equal parts of pareho ang kwan ang iyap kabugaton pareho tanan kwan ina mga tagok ina sang mga tanom na mga mahumot na ginuga kag ginasunog para sa ilang seremonya. Parehas ba sang kamangyan? Kilala ka mo sang kamangyan? Ngayang people daw wala na, no? Tagok ina nga ginugalang.
ini nga misklada sa insenso, mga tagok ini sa nagkalain-lain, kag aton tun-an kay gasimbolo ina sang pangamuyo o si saunta kun aton pangamuyo ba sibo sang kahulugan sining misklada sang insenso aton tanano ra. The incense prescribed for use in the tabernacle consisted of equal parts of stakti. No? Ato na si saon karon. Isa pa? Onetsa. Isa pa? Galbanum. Ikapat? Frankincense. Seasoned with salt. Kag ginapasaburan yung taisan. Asin. Okay? Atong tanawon, no? Alright, makita ninyo ina sa Exodus 30, versikulo 34 kag 35, atong komposisyon niya, nga apat ka ingrediente plus ikalima ang asin, no? Alright, remember that incense represents the prayer of the saints. Ha? Panumdumunta na, nga incense ka simbolo sang pangamuyo sang mga balaan. Aton usisaon ang components sang amo nga mga na ingrediente. Alright? Amo na nga tanong mo, ano ina? Stakti. Sa Hebreo, nataf. No? Alright? Iyatagok sina, amo ang ginakuha. Tanawan ninyo. A sweet gum or resin, the exudation of certain plant. I'm sorry ha, pag type na. Maiti na ha, hindi plant nga plano. Tanong, certain plant. A highly perfumed gum may be obtained from it by making incision in the branches. Ang iatagok para makuha, ano gani? Hiwaon git. Hiwaon. No, kangay isang rubber, no? No? Parang kuha tagok. Hiwaon git. No? Pasakitan git ang tanom, no? Karon ano ang iya explanation? Ang aton pangamuyo, kinahanglan maka-experyensya kita kaangay sang pagkuha sang stakti sang yatagok nga ano ko no some sort of incision kinahanglan ang paghiwa sang aton tagipusoon nga nagapangita sang kapatawaran sang aton sala no kaangay sang ma-Israelinon sa adlaw sa aton mente nga nagalibot sila sa santuario kag nagapangamuyo samtang ang ila pinakamataas nga saserdote ato sa santuario nagapakiluoy sa Dios. Basahan ninyo ina nga teksto ang Leviticus 23, 27 kag 28 ang hambal niya ginapitan nila ang ila kaugalingon. Ginasakit nila ang ila kaugalingon, no? May ara sila nga ginabatyag nga kasakit, no? All right, incision, okay? Sunod, kato kita, onitsa. Ara naman, ang uga na nga tagok sang onitsa, no? Hindi ni tagok, laini, no? Hebrew, shisheleth. One of the basic ingredients of sacred perfume or incense that was to be burned on the golden altar of the tabernacle. So, di, ano din na halin? Alright. Gikan sa mga ano? Klaro nyo na? Pakinhason. No? Certain kind of mollusk. Onitsa, Hebrew shisheleth. Ano ko no? Derived from the shell of a certain mollusk. It is a sticky substance. And when burned, gives off a strong fragrance. Mapilit na siya kaayo. Kagkumbat, imo kanon, imo sunogon, pwerte kaisog. Sang iyang kwan, iyang odor, no? Tanuan ninyo, aton pangamuyo, kinanglan may karakter sang onitsa, no? It has been noted that when a perfume is mixed with sticky substance, the fragrance of that perfume stays longer to whichever you apply it, no? Amo galinan ni aton mga pahumot, may gina-apply na sila nga sticky pilit ka substance, aguto pag-spray ni mo o kung pagpalit ni mo, dugay gapilit nira ang baho, dugay makuha, no? So, ang purpose sina, amuna, no? Nga nasamuan sang onitsa, parang ang humut, no? Magapabilin dugay. Ang aton pangamuyo, kinahanglan, may ara nga mixture sang onitsa.
Our prayer must have the quality of onitsa. Let us wrestle with the Lord in prayer, like the importunate woman. Dumduman nyo to, atong pakiluoy sang babae nga hatagan siya ustisya, nga daw hindi sa pakon sang huwes, pero hindi gid siya maghalin pakiluoy tubtob nga hatagan sang ustisya. O kung kaangay sang experience ni Jacob sa iya pagdumog sa manugtunda, hindi magbuhi tubtob nga hindi mo ko pakamayoon, hindi ko magbulag. No? Kinanglan ang aton pangamuyo with importunity kaangay sina. Hindi nga nang daw pasapayan lang ah. Mayo man kung sabton, mayo man kung hindi ah. No? Kundi, kapyot gid sa Ginoo, no? Kag magpabilin nga pakiluoy para sa aton kapatawaran sang sala. Sunod, ano naman na iya ng ingrediente? No? Galbanum. Sa iya Hebro, chelbena. No? Are, anong karakter niya sina nga tanong? An odorous gum used in making incense. No? And perfume, kag sa mga pomot, derived from a plant allied to fennel in the carrot family. Carrot family na siya, dako lang galing mataas, pero daw carrot na siya, no? Ang iya kwan ng succulent, no? Nga ginakuha ang iya nga duga, kag ginauga, kag ginagamit sa perfume o kun sa incenso. All right. It is bitter. Ano ko, no? Pait. It is bitter. And has, no, it is bitter and has, no, ang iya kwanra, may iya siya nga ng very pleasant, no, very pleasant smell, no, no. Ang aton pangamuyo, kinahanglan, nga may aton kita sina nga balatyagon, nga kapait batok sa sala. Nga ang aton pangamuyo, no? Para ang aton pangamuyo, mahimo nga maamyon sa aton at sa aton manluluwas kag sa Dios, no? All right, padayon kita, no? All right, ara ang ikapat, no? Frankincense, Hebrew name, ang meaning sa Hebrew libuna from Lebanon, which mean white, puti naman iya nga tagok, no? All right, ang characteristics nang kan ano to? Ng frankincense, white resin, all right, as its Hebrew name implies, obtained from frankincense tree, amo na nga kahoy, which belong to the genus Boswellia, no, all right, ano pagid, white, no, the dry gum resin called frankincense has a pleasing balsam. Maamyon humot kayo. Balsam-like odor. Nga nang, daw siguro si Lingonta daw kaangay sa eucalyptus nga paghaklo mo daw gahawan ang imong nga dugan, no? Alright? Balsam nang makaayo ba? Nga like odor. Especially so when burn. Labi na gid kon sunogon. A white substance, frankincense, represents purity and simplicity. Ga representar ko to kuno sang pagkaputli kag simple lang yano lang. Let us approach the throne of grace with simplicity and purely with repentant attitude. Such purpose is like an incense in the eyes of God. Pagpalapit sa Dios, simple lang yano kag pure tinagipusoon kaangay gid sina ang gusto sang Dios sa aton pangamuyo. Season with salt. Anong function sang asin? Ha? All right, no? Salt is used as seasoning, pasabor, and preservative. Ma-preservar, no? Let us pray for the unity of the church so that our influence will be like a seasoning of life unto life. Anong siling yada sa kwan? Unang Korinto 1:10. I beseech you therefore, brethren, that there be no division among you, but be ye in one mind. Nga wala sing pagbinahin-bahin sa iglesia, no? Hindi nga nang gadinunggalis lang tapermi sa iglesia. Ang aton ministry, hindi kaayo epektibo kun amo ina. Ang aton ministry, powerful kun may unity ang iglesia. Permita ginakanta ang
Lift up the trumpet and loud let it ring. Anong bot silingon? Lift up the trumpet and loud let it ring. Kinaanglan ng aton pagpanaksi, ang pagbantala. Jesus is coming again with power. No? Ang tao magapamati kay powerful ang aton panaksi nga kay ginakabuhi ta ang aton ginahambal. Mga utod, kung daw ministiso ang aton kabuhi, hindi powerful ang aton ministry. Ha? Paano nga mag-powerful ang aton ministry? Nga ang tao, no, kung maghambal ka, bisan hinay mo hambal, tunog kaayo, mamati gina siya. Kay nakita niya nga formal ka nga klase sang tao, hindi ka yampak-yampak, hindi ka labutaw, hindi ka nga nang binastos pero imo hambal, no? Hindi ka masingki, hindi ka cruel. Nakitaan sa imo kabuhi nga ara ang pagkatarong, purity, simplicity, kag nakitaan nga ara ang pagka-Diyos nun. Gani bisan ano ang imo ihambal, ang tao mamati, lanug kayo ang ila pagpamati. Bisan yutay lang imo hambal, pero pamatian gina maayo. Ano ang sekreto nga makuha naton ina nga kahimtang nga ang aton pagpanaksi matunog kaayo? Tanaw naton ina o nga teksto, no? Basahan ninyo kamo na lang sinabasa. Exodus 34, no? All right. Exodus balik ta to 34, 29 hasta 30. Kadumdum kamo sang si Moises nagsaka dito sa bukid sang Sinai, nga ginseminar siya sang Diyos. Daw ano kadugay gani? Ha? 40 dias, no? Nga dito siya sa ibabaw sa bukid sang Sinai. Communing with God. Daily communion with God. No, kaupod niya perme ang Diyos. Nagasugilanon sa Diyos. Kag nagahambal siya sa Diyos. No? Ang iya vertical relationship, ligon kaayo. Pagpanaog ni Moises, pagsugata sa iya sang mga tigulang, no, sa iglesia, mga leader sa Israel, natingala si David nga nagalatras, no, nagalatras ang mga pangulo sa Israel, no, hindi kapalapit sa iya, nagaatras kag nagatabon sang iya ila mata kaangay sina naa. Silawan sila, puwerte. Silaw ang kwan, ang dagway ni Moises. Hindi sila makatubang. Ang himaya sang Diyos reflected sa kay Moises. Tungod sa daily communion niya, kaupod sa Diyos, ang himaya sang Diyos reflected sa iya naong. Mga utod, kung mapinangamuyoon kita, malapit kita sa Diyos, ang himaya sa Diyos ma-reflect sa aton batasan, sa aton karakter. No? Kay nga, kay maliwan ang aton batasan kung permi kita nagapalapit sa Diyos, kung ang aton vertical relationship maligon. Kung ginahigong mata ang Diyos, kag permi kita gasugilanon sa iya. No? Kagpirmi naton ginatugutan ang Diyos nga maghambal sa aton. Sa ano nga paagi? Basa kita permisong Biblia, pulong ina sa Diyos. Sa aton pagbasa, ginatugutan ta ang Diyos makighambal sa aton. Kagpangamuyo kita permi, mapinangamuyon kita. Kay sa aton pagpangamuyo, nagapakighambal kita sa Diyos. Sa amo ina nga paagi, makitaan nga nagahigugma kita sa Diyos. Buot ni Kristo baya mabatyagan nga nagahigugma kita sa iya. No? Ang isa ka panimalay, balo na ang babae, ang iloy. Kagulang-gulang naman siya, masakiton, bedridden, gahigda na lang. Ang nagasuportar sa ila, ang iya bata nga anong pag tawag ta sining mga 13 anyos ang edad? Ha? Oh, nang sa
ano pagtawag tas binisaya na no? Hindi lalaki. O solterito. Amo na ang iya ginaobra, baligya lang gid newspaper. Pero palangga niya gid ang iya iloy. Baligya lang gid newspaper para may ibaka lang sang bugas, no? Kag despis bakal niya kun ano da kag para sa ila nga kada hapon, no? Ang iya nang baligya nga newspaper. Pero nagtipon gid siya kwarta kay para sa birthday sang iya iloy. Pagabot na gid sa birthday sang iya iloy, no? Nagdali-dali gid siya kadto sa nang floral kwan ba nang nabaligian sang mga bulak. Nagkadto siya dito kung magsulod ti ang itsura niya nga daan niya kay imol gid, no? Tan-aw sa tag iya niya ano ning bata diri man ang itsura niya muna, no? Pero nagpili gid siya kagkitan niya tong nami gid nga bulak malahalon gid kaayo amo to dayon iya gin kuha kagin kumkum ginbantayan sang tag iya kag dispis pagpalapit kinuot niya ang iya kwarta no nga natipon-tipon 35 pesos kag hinatag niya ibayad tan-aw ang tag iya 35 pesos lang nga pagkamahal sina sili niya nang anhon mo ini ang bulak, no? Siling sang bata, sil niya, si mami, si nanay, sil niya, nang hindi na makabangon. Iya birthday karon, gusto ko siya pabatyagon, nga nagahigugma ako sa iya. Sil niya, ihatag ko na, amo lang ni akong kwarta, is that enough? Husto na bala ina? Nakatulo ang luha sa tag-iya sang kwarta. Nga tani libo ang bili pero sa among nga balatyagon natandog siya nga para lang nga mabatyagan sang iya iloy nga ginahigugma pa siya siling sagtag is niya ho sige this is muran niya friyo give it to your mommy no paghagakom sang bata lipay gid siya dayon dahil pagwa niya sa among nga store nga baligyan sang bulak dalaga dayon siya kro sa merkado batian na lang sa tagiya sang store eh no bug ang dasig nga dalagan sang taxi binanggaan ang bata balintong no dayon dako nga komosyon nagabot ang ambulansya nagabot ang pulis ang bata ga tinga no nagakapot gihapon sang bulak sang ulihi sa indi pa siya hakwaton sang nga kwan sang atong mga paramedic nga ikarga na sa ambulansya dalon sa hospital siling sang pulis sel niya nang what can I do for you? Anong mahimo ko sa imo? Anong matapang ko sa imo? Siling sang bata, yes, yes. Napalihog, dala ini nga bulak kay nanay. No? Dala ihatag siya, I want to let him feel that I love him. Kag nabugtok iya ginawa. Mga abyan, gusto ba yan ni Jesus mapatyagan nga nagahigugma kita sa iya? Malig-on ba nga aton komunikasyon kay Jesus? Nagasugilanon kita permis sa iya? Ginatugutan na yun aton siya sa paghambal sa aton? Aton ligonon ang aton vertical relationship. Kaangay isang insenso ang karakter nga nagakasakit kita tungod sa sala. Nga batyaganta ang kapait sa nahimo naton nga sala. Kag makapyot gid kita sa Ginoo. Kag nyan aton pabatyagon ang Ginoo nga ginahigugma naton siya kun aton inaimuon magligon ang aton pag-alagad tubtub sa pagkatunan pag-abot ni Ginoo Jesus. Amen. Ang Dios magpakamaayo sa inyo. He's coming, Broadcasting Network.